Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:20. Ang ining nga oras ginadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ini nga oras ginadulong sa inyo sang Max Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:21. Sa liwat mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, sa aton sining nga mga tagpalamati sa isla sang Panay, ang Tabok sang Kadagatan, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kutob malabutan sa sining broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation Petsa 4. Sa Biyernes na mga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinadang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog nga puwersa sa atong sininga news team. Sa liwat na Manila sininga pagdulong sa pinakaulihi labas nga mga balita na tipon. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal. Buwas, una, mabatian na diri ninyo sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation. Opdan kita sa atong sininga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Buylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Sunod sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinandan ang inyo sinialagan temporaryo magapungko sa trono sang inyo regular anchorman Lover Boy Action Marlon Hinovea. Basta gani Biyernes ngadlaw pat inanyo gid na ako ang nagapungko temporaryo lang sa trono ni Action Marlon Hinovea. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa nabilin 36 minutos na pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Nano ang mga bulo balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sininga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita dugay-dugay Kapitolyo Provincial Dalonina ni Action Edinaboso. Ang balita sa New Government Center. Dalon man ni Action Artay Hupon. Sa Kapitolyo bantayan ang report ni Action Eden. IATF Deputy Implementor for Visayas General Melquiades Feliciano Magatiner sa Negros Occidental agud i-assess kag buligan
nga mahatagan or mahapagan-hagan ang COVID-19 positive rate sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Sa City Hall nga balita, bantayan man ang report ni Aksyonal Tayhupon. Biyahe sa mga LSI kag Apur padulong sa Bacolod. Nagapadayon, dugang nga batch gikan sa Cebu natalana nga magabot sa masunod nga adlaw. Ang balita sa nasyonal, DTI ginasuportahan ang pagpasar sang hagna nga magahatag proteksyon sa mga Pinoy online consumers. Sa piyakabahin, Senador Drilon kontra sa plano nga MTCRB nga pag-regulate sang Netflix kag iban pa nga streaming services. Sa piyakabahin, Senador Bong Revilla naka-recover na sa COVID-19. Sa iban pa nga mga balita sa national home quarantine, kakulang sang ihibalo sa contact tracing kag protocols. Ang pila lamang sa mga faktor sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 transmission sa pungsod sang Pilipinas. Ako nagaupod ko diri sa argumento. Ang kakulang sang hibalo parte sa contact tracing kag protocol. Actually kabalo man sa sang protocol, galing kami ara kay iban nga tig-abagol, ginapalusot na sa piyakan lunggan kag nagapawala lang. May rason ko nga hindi mapunggan nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 transmission sa pungsod sang Pilipinas. Rason nga nagaproblema kita gyapon sa nagasaka sa COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27. May flash report ang patrol. Flash report with Action John Diaz sa patrol. John, please come in. Action Eric, isa ka 19 anyos nga lalaki ang nasapuan pa sa sulod sa inapuloyan ini matapos nga ginapalayaga nga naghikok. Action Eric, ang ginimo iya sinidiri ginigot ya ang iya nga paha sa iya nga liog kag ginpakabit sa ila palayan dito kang nagkomentar sa asang paghikok. Action Eric, iniging komperoar mismo ni Police Lieutenant Danny Lauron, ang officer in charge sang Police Station number 6 kay bago ginamang ini sa ilang hapon kag actually mga bag-o lagi naman dugay nga nakuha abi sa mga otoridad, mga emergency responder ining lawas sining din sa 19 anyos nga lalaki. Action Eric nga nagtaliwan gid no. According to kay Lauron, patay gid ining lalaki kag nasapuan na ginamang sa iya nga mga himata dra sa may sulod sang ilang nga puloy-an. Action Eric, di nga lugar ni diyan. Action Eric, di nga lugar ni ang lugar is area sa Poroca BM, Barangay Tacoling, Syudad sang Bacolod. Okay, 19 years old. 19 years old. Action Eric. Nano ko nung initial investigation, nano ko nung cause, kinalinan? Suno kay Lauron, Action Eric, ang natabo sa Every, sa hapon, nakitaan sa iyang lola, ining 19 anyos nga lalaki, nga ginabidyo niya ang iya kaugalingon. And then, after ko na mga pila ka mga minutos, din pang pasa ini sa iya nga mga himata. Na siguro do nakamalakang pamilya, gina-check nilang balay, mga taknalas 4:20 sang hapon, dito nila nasapuan. Action Eric, nga nagakabit na nasulod sang puloy-an ining lalaki kag patay na. Isa sa mga anggulo rin nga ginatutukan sang kapulisan karon problema sa paghigugma no. Sining destination nga lalaki. Action Eric, ang pagkasapos ang bangkay ni ara sa sulod sa kwarto ya? Yes, sa Ilabalay. Sa sulod sa Ilabalay, bali sa kwarto ya? Hindi pa wala na confirm gid mismo ni Lauron. Kaya actually kay na dito sa area kita wala na gid nagpalapit man mismo sa lugar. Si Sir Lauron go lot of feedback coming from sa iya mismo nga investigator nga to sa lugar kay luyag nila istoryahon ang pamilya. Pero according to kay Sir Lauron na nagapamalibad paanay ang pamilya nga magpa-interview para man sa ila nga privacy. Action Eric. Pero ang initial gusto naman ma-establish ko na ang paghiko sa sulod ng kwarto ya ang pamangkot way gisa may nakatipara way gisang tawo nga nakamulalong mo na bla.
Yes, actually, Rick, ang amo lang ito ang ginpalayag ni Lauron nga nakitaan una sa iya lola nga ginabrubudyuhan niya ang iya kagalingon susulod Okay. sa ila balay. Tapos, actually, Rick, after pila ka mga minuto, so kinunoras, kinabi man, Okay. dito kag na discoveryan ilang sulod sa ila balay, nga amo na, no, nga nagakabit na. Kaya wala nagkaboy ining ila man mismo nga mata. Gina-try na to nga ma-update liwat, no? Kaya bago na ito na istorya, si Police Lieutenant Lauron, kung may mga lugang sa nga information, kay as to the pinaka-prime motive, wala ipamanggin na hatag sa ton action reka under investigation. Actually, ang initial lamang info coming from Police Lieutenant Danny Lauron, ang officer in charge ng Police Station number 6. Kita yung biktima, nag-video sa kung niya sininga ginahimo ka. Oo. So, and then, send yung mga kwan sa mga kapalintihan. And then, around 4:20 ng hapon, discover na patay na siya. Mali nagbigti sa sir or nagiginigot siya liog. Sa ila ng balay man mismo, sir? Dito sa iya sa Oh, okay. Mga pila ng edad sa victim, sir? Sinigyan niya, sir. 19 years old. Lalaki, sir, no? Yes, sir. Lalaki. Single, sir. Actually, kamo na ang portions ng statement ni Police Lieutenant Danny Lauron, Oo. ang officer in charge ng Police Station number 6. Okay. Develop na ton ang ginagawa nato sa dugang nga update iningas natabo mismo dra sa area sa BM kay ang iban ginatutunga lang na palang ni Police Lieutenant Lauron ang yung personnel kay may mga area so nasubong nga ginapay dalo man sealed off dugang nga pag ginapabantayan to nilang lugar sa nasunugan sa Takuling man mismo sa Sunrise and then sila nga pon ang natabo dra sa area naman sa Purok BM Barangay Takuling. Ang update pag dugang sa impormasyon mga balita sa patrol batay sa itong pagbalik report flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasibitan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action John Diaz. There you have it. Unang pagpangalagad sang Patrol 2. Ining parte sa insidente nga pagkadiscovery sang 19 anyos nga lalaki nasa puwan nga nagakabit sa sulod sa Ilasinipuloyan higot ang paha sa isa nga liog. Way na manghingagaw ining soltero nga 19 anyos sang masapuan sa iya pamilya nga patay na. Suno sa lola nga ti ulihin nakitaan ining biktima nga nagabulubidyo sa iya sining kaugalingon pagkatapos ginpasa ang iya video sa iya sining mga palangga sa kabuhi. Mati-unti-unti nadiskobrihan nga way nakabuhi ining 19 anyos nga lalaki sang barangay Takuling. Initially ang report nga nakuha sang hepe sang station number 6 Police Lieutenant Lauron initially ang ginalinan sa iya paghikog paghigugma. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bigo daw sa paghigugma. Grabe no. Ang kabuhi sang tao daw way na kabilinggan. Si Pabla tungod nga nabigo kalas paghigugma. Kasi may mga tao nga daw hindi makapalapad kag makapasangkad sa ilab lang paminsaron kung paghigugma na action elre ang paghambala no. Mapunggan mo kuno ang baha kung kaisa pro kunang nagadalo-do nga paghigugma gid budlay gid punggan daw sumper ko. Kumbaga ko mga pulo first love mo action elre no. Kadi mo sa siya action elre first love no. Simple lang nga first love never die. First love never die ko ni. Na agya mo ni sa una ni Action El Rey ni kanito sa El Rey kwa niya inang purti ang kwans niya, ang fighting spirit papala ko sa Action Ricky Arsaga pa. Ang fighting spirit ni Action El Rey purti.
na nga, why ka first base? Siya nga tawag nga, first love never die. Pati kasi first love never die. Why na yan? Kita mo, successful si Sir El Rey Duterte. Sige, tugyan ta na kay Police Lieutenant Lauron ang pag-imbestigar ang hepe sa station number 6. Kung ano gid ang pinakadalom diri magluwas ang pagigugma o bigo sa pagigugma, ano ginbrika sa sang nobyaya, ginbayaan sa sang nobyaya, nadiskubrihan niya ang nobyaya basi kung may second party muna bla. So muna ang ginadiscovery subong sa aton sini kapulisan. Di ang pamilya para sila nga privacy nagayo lang gamay sa kapulisan na hindi na sila na magpa-interview. Tama ni nga mga kaso kung sa kinarespeto tama ni mo. So lantawon ta kung ano ang dalaganan sa ulihi sa investigasyon sang bag-o subong nga hepe dira nga nagpungko officer in charge sa station number 6 ang mapisan nga hepe si Police Lieutenant Lauron. Sunod naman ang agi ni Police Captain Elmer Boniliano nga gaschooling subong. Buot maning bata eh. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time alas 5:36. When we come back, report sa ato sining nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Madayong Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Panasang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded... Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:45 na. Ay kita, sigsag oras na, no? Dogi na hunos lang aton nga orasan ba? Sige. This time, i-check na ang mga asod-asod nga mga report na gikan sa ato siring nga mga patrolyo na tipurers. Una-on ta report gikan sa Kapitolyo Provincial, IATF Deputy Implementer for Visayas General Melquiades Feliciano Magatiner sa Negros agod i-assess kagbuligan kuno nga mapaganhagan ang COVID-19 positive rate sa probinsya kag Bacolod. Good. Ari sa action Eden Naboso. Line number 3 sa report. Eden, may hapon, please come in. Action Eric din klaro ni General Melcaida sa Feliciano nga amo ang Deputy Chief Implementer sang IATF Visayas nga magatiner sila sa syudad sang Bacolod sang duha tugtog 3 ka semana agud magbulig nga mapaganhagan ang positivity rate sang Negros Occidental kag Bacolod subong man ang pag-identify kun diin ang virus. Sunod kay Feliciano, iya na ginatan-aw ang sistema sang Emergency Operations Center kag nagdihon sa mga plano agud mas ma-improve kag epektibo ang ini nga komitiba. Natala naman, sunod kay Feliciano nga ipaidalom nila sa training ang 105 tanan ka mga contact tracers kag ang mga generic ang plano nila. Initially, nagapati naman si Feliciano nga kung masunod ang tanan nga nestoryahan kag may mutual support ang mga opisyal sa syudad kag probinsya, makaangkon sang maayong nga resulta para malikawan ang posibilidad na maeksperiensyahan sa syudad kag probinsya ang natabo man sa Cebu. Pamatian naton si General Feliciano. That we already developed in Cebu City, they will just be adopted here in Bacolod City. So hopefully, the soonest possible time, and of course, what is important is to link the EOC of Bacolod City to that of the province. And this will be only one area, to be considered one area, because for sure, there are cases that are interconnected in the city and in the other municipalities of Negros Occidental. So we will be looking into this as we go on in the operationalization of the systems and processes at the EOC, and of course, we will be directly coordinating to the province so that we can link all the activities of the city to that of the province. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Sa balita, una sa aksyon! Salamat ginaksyon Eden Aboso. Sa Luwanta, ang report naman ni Action Artay Hopon, biyahe sa mga LSI kag Apor padulo sa Bacolod. Magapadayon dugang nga batch gikan sa Cebu na tanan nga magabot sa masunod nga adlaw. Ari si Action Artay Hopon sa kompleto nga detalye. Sa isa ding report din naman punggan ng mga LSI ni even ang aton nga mga OFW nga magaabot diri ti hindi ta nagin mapunggan. Alain pa kay ti rektada na sila pulis balay nila. Amo niyang kahaladlokag istanan. Pura palayo lang, base lang may COVID sila, dala lang kang pulis balay nila, tanang nga pamilya balay nila, malatnan, ay pura palayo lang. Ari sa Action Art tayo hopon, line number 2 sa report, Art, may hapon, please come in. May nga production Eric LSI ni siya ang sige pauli subong, pero ang good thing di kay hindi ni sila rekta magpuli sa balay nila. Oo.
kundi quarantine facility ni ang tupan nila action na Eric. Okay. Na karon nga adlaw ang nag-abot diri sa Bacolod 12 ini kabilog kag may ara sang pila ka mga apor pa no nga upod diri. Kag in fact halin niya sa Cagayan de Oro nga mga miyembro sang LSI. Okay. Now luwas diri sa nag-abot karon niyang adlaw ang kahapon Miyerkules kadlaw may nag-abot man 34. Oo. Halin naman sa Metro Manila. Okay. Amo na yang biyahe nila. Pero action na Eric kalabanan diri or ini karon ang mga nagabiyahe. Kuan ini barko ang ginasakyan nila. Kay kundi may moratorium maginayo ang provincial government. Okay. Ang tanan nga mga eroplano nga biyahe subong hindi makakarga pati na sa mga LSI kay nagayo yung probinsya mo. Kaya paglaro dire ni Councilor Cindy Rojas ang chairman Committee on Returning Residents. Okay. Ang Bacolod galing niya why ni nag-appeal for moratorium. Okay. Amo na yung rason nga sige ang pagsulod sa mga LSI. Okay. Now sa sunod nga may nadlaw, siguro Domingo or Lunes ang abot nila dire. 74 ini ka mga individual from Cebu ang nagpangayo na sang notice of certification of coordination sa tratapan ni Councilor Rojas. LSI kag apor reaction art. LSI kag apor gyapon. Okay. Now, ang ginapaabot ka rin ni Councilor Rojas, kaposible ba si 50 lang di makapauli, kaya nagpa-reserve ng iban, nga mahulap sila yung action na Eric sang biyahe sa aeroplano na lang. Pero ito yung marisyo mo kaya ang ayo dire sang probinsya, nga tugtog ba sunod ni Simat ang moratorium. So in other words, action art, ang mga LSI or apor gid ba nga magahalin sa ibang lugar, barko ang sakyan, kaya ito ang aeroplano, hindi pa pwede. Hindi siya pwede makahugpa dira sa may Bacolod Silay Airport. Okay. Bangod nga ang province, bayaran siyang pending o kung appeal ini for moratorium. So, why pa naman ba election art kung saan oy tagaan sang province o sa Bacolod nga makahugpa ang aeroplano sa airport? Iya sang province na iya. Pero kung why di ang province moratorium, ang mga LSI nga magsakay aeroplano iya, pwede ka sulod yapon diya sa Bacolod. Pero kung ang election art, ang LSI kag kung aporgin man siya, pag abot siya diya, automatic quarantine gina. Sa quarantine facility gina sila diretso. What about ang mga OFW action art ka magahalin? Tiyan mo nang isa ka masubok ka balita kay may order diya sa nasyonal. Basta may negative result ka sa RT-PCR test nga o kung RT-PCR test nga bitbit mo alin sa Manila. Puli kaya rigtas balay mo? Inaya sa OFW na, sa mga SIMA, etc. OFW na yan. Okay. Correct. Okay. Kung nilisay kaya, kapit ka sa eskwelahan. Okay. Kaya mo ng quarantine facility. Same man na sa Apor? Sa Apor. Okay. Luwas siya kung natorga nga mga lukso ko ng mga lagyo kayo. So, klaro honta, LSI, Apor, rikta sa eskwelahan. Kung OFW ka, halin ka sa Manila, kag kung negative lang result mo sa Manila, pag abot mo direkta, pwede ka puli. Puli ka sa walay mo. Okay. Amo na. So, yari ang confirmation na. Pwede pa? Pwede pa action art. Ano ang tingog ni Councilor Cindy Rojas? Moratorium na iya. Iyalan na siya ka-province na moratorium. Okay. Kaya nag-request sila moratorium, di ba? So, nadala ang Bacolod sa airport na wala travel because ang aton LSI gaabot sa airport. Silay na siya gaabot. So, jurisdiction na siya ni province. So, ang kagabot sa aton nga LSI, na-stop man. Ang aton naman niya nga LSI na nag-aabot din sa Bredco, sige ang abot because Bacolod is hindi man siya under sa province and si Mayor Bing wala man niya nag-request for moratorium. So ang ports nato niya open gyapon. But from what I know, I think halin ta Manila or kundiin man halin ang aton nga to go, Bacolod lang niya ang ginapasakay nila. I think hindi ko sure kung ginapasakay man nila ang province because of the moratorium. That's why ang nag-aabot. Amo lang nasun na Erika. Portion lang. Portion lang ang kasugpon sila karon sa son firing line. Amo lang balita gikan niya sa Bacolod City Hall
Uy, ano naman? Ano na? Damo, may pulis kag ambulansya gasundanay. Gasundanay sila? Basi may aksidente naman, ano? Gani, tingala ako nag-kuanis sila yun, damo sila. Sabi ko mahapit sa Pusaydo ka magkaon na kansi. Hindi lang. Kaya, daw unit, isan nagapangakot mula sa positive sa COVID eh. Wala ko lang Sir Jones, karon dito sa Marindibo, sa Kwan. Sa Genji? Genji. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon na tayo kuno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyonar tayo po. Ang kasugpon sa interview kay Councilor Rojas, karon sa action firing line ha, tutukan nyo gina. So ang klaro dire para nga maatagan ng ato sila nga matag palamati. Ang mga LSI kag apor nga nagasakay sa barko pauli diri sa Bacolod, automatic na ang ilatupan quarantine facilities. Kalikati may moratorium ang province nga hindi iya pwede na ikahugpa ang eroplano sakay ang mga apuro kon LSI magluwas ang barko. Pero ang mga OFW yan nga mag-aabot kakon negative malang ang ila sining resulta sa swab test dito sa Manila. Dito pa lang dahil ako ang ginaswab test. Sila mong kung negative sa swab test sa Manila, pag abot niya, matik, puli sila balay. Amo na ko siya nga aton mga worry. Dali ka nga aton nga mga OFW, medyo na briefing ni sila kag na-eduka naman sila. Depende sa ilang kagustuhanan. Kung gusto nila yung magpa-quarantine, okay man. Kung gusto nila yung magpuli rekta sa balay nila, although nga negative naman ang ilang sining resulta sa Manila, pwede man. Kura mo na lang may mga kaso, di ka katabo, di nga pagaling mo to sa Manila, negative ka sa swab test, pag-abot mo di nagpa-swab test ka, ay, ang resulta tana, positive. Amo na ang kululbaan. So, bantayan tani kag amo na siling kubla. Halong lang kita ha. Halong lang kita. Kay do ka horror ba at pa ko nang kilala ko, way untat ang mga nagapositive sa COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magabalik ang inyo sining palatuntunan action report after edition Biyernes kay presentation pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginengganyo ang makaaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginengganyo ang makaaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. ginengganyo ang makaaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng
COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ay, do kanami para sa taga-kata chimpo ko lang alang na. 112 days na lang before Christmas kag 119 days before New Year. Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Magatako pinitipunaryo, balik ini buwas. Upod na sa inyo regular anchorman. Upod din sa aton nga mga patrolyo na triporas in action nga napalagay ko nga hapon. Action Artay Hupon, Action Eden Aboso, ang aratsada kag ang arangkada nga mga balita karon sa Action Firing Line with Action Brian Maldito Morden. Si Maldito nang iyang akuan mong iyang ngalan sa Facebook. Buyong gini nga akong nihadong. Technical partner studio A, broadcast engineer Nelmar Madera with IT expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter po dito sa kay broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinovea. Talos na ako dito temporaryo sa trono ya kon Biyernes ng adlaw. Magluwas nga may mga importante nga laktaki sa Action Marlon. Pero basta ka ni Biyernes, ako na di. Kay kon Martes, siya man sa Action Night Patrol. Kita karon Action Night Patrol last jest of the balas 11. Action Eric Magbanwa, standby na sa masunod nga programa. Upod kay Action An Defensor. Action Balita Evening Edition. Magasunod sa dili gid lamang madugay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.